Sabado nga adlaw para sa iban nga pamatanon, adlaw nga magpahuway kag mag-enjoy. Sa kaso sang 15 anyos nga si Julius Barbosa sang Victoria City, isa lamang ini ka normal nga adlaw. Las 3 ang hapon, masako na siya sa pagpreparar sang iya ginaalsada nga balot kag tinanok nga mani. Weekdays man o kun weekends, kinahanglan niya maghimakas para makabulig sa iyang mga ginikanan. Ini ang rason kung nga nag-viral ang iya litrato sa social media. Naga-answer siya sa module samtang nagabaligya sang balot. Kaya kuan ko to yagan sir sang module, ikabudlay. Oo, nga aman na pinsaran mo nga di ka mag-answer samtang kabaligya ka. Di kay kung mag-answer kami sa balay, magpuli na may belas 10. Oo. Aga namin ga kuan ugto naga puli. Kapag bugtaw namon mangimos naman kami sang baligya namon. Di na tulog na kami na. Oo. Aga makuan naman kami mabaligya. Oo. Hindi na mo mansiran. Hindi wala ka na tiyempo, balay, wala ka na oras. Ang tiyempo mo lang samtang kabaligya. Oo. Wala siya sang Facebook account. Ginpahibalo na lang sila sang iya tiya nga nag-viral na ang iya litrato sa social media sa ginpost ni Vanessa Belonio. Ano pa eh? Nasa vlog sa ganin namon. Nga? May nag-picture pero wala ko yung nag-expect na ma-viral siya. Doon bali na nalipay lang vlog kasi hindi lang namin nag-picture kay Julius. So yun po sa Facebook. Doon mo lang na iya. Pero pagka buwas naman, ginakambala na kami doon nakapalibot na mo nga nakita ko na nila sa Facebook si Julius nag-viral. Suno kay Julius, kinahanglan niya maghimakas. Siya ang subang sa siyam ka mag-utod. Ang iya amay, isa ka tricycle driver, kagang iya naman iloy, nagalibod man sang balot. Tubtublas dyan sang gabi sila nagalibod sang balot, kag pagkasunod ka adlaw, mapreparar na maliwat sang inog-libod-liwat. Gani samtang nagabaligya na lang sang balot, amo ang panahon niya nga makatutok sa iya nga module. Hindi man kami magbaligya, yung lawas subo man sa balay, yung may obra. Oo. Suno sa iloy ni Julius nga si Joy, sa lamharon niya pala nga edad, ginakahuyugan na ni Julius nga magbaligya para makabulig sa ilang nga pamilya. Pagka halis sa eskulahan, nagupon sa katito. Yan, bali maupod ko katito, baligya. Pag puli, wala mo, wala ka sa gyapo, no? Nagaligo na mo na, no? Nakita sa naman sa plaza, baligya na balot. Kabalugit siya, ma'am. Kabalo Oo. sa mga sa kabuhi nga bata. Oo. Ang ano lang, ang isa lang katuloy dalayang balot, ginansaya. Isa katuloy nga balot, isa ka Pinoy, kag isa ka mani, ang ginansaya. Doon mga lapit, yun, lipay-lipay na sa. Yan, baka natabos, kapre kag tinapay ma. 15 pesos ang kuha nila sa kada bilog sang balot, ibaligya nila ini sa 18 pesos. Ang tricycad nga ila ginagamit, ginarentahan pa sang 20 pesos kada adlaw. Kung may guba, sila na mismo nagapakaayo. Kung kisa, kulang pang ila ginaganar sa isa kagabi para ipakaayo sa tricycad. Kayo? Kung may guba, kamo pa kayo. Sa ginakuan mo na sa balot, kamo ka walang Oo. bike. Kung may bike, kaya bigay mo. Maya tani kay kuan ng pwede man. Masapos na. Oo. Kay para wave lang. Balayran? Oo, balayran. Handom ni Julius nga mangin isa ka pulis. Gani subong pa lang, ginahimo niya na ang tanan para makapadayon sa pag-eskwela. Wala siya makahibalo kung ano ang matabo sa palaabuton, pero ang importante suno sa iya nga subong pa lang, wala na siya nagapabaya para malabot niya ang iya nga mga handom.